Kagyari naman ang pangpabalo naman yung pangpag-good vibe sa inyo sininga weekend. Lagaw kita pa Negros Oriental kag diskubrihon ta ang pwede lagawan didto. Karon nga ginawlat na lang ang mga functional na ang Negros Island region. Buligay kita sang Oriental Negros kag Sikihor para madugangan pagidtibong ang aton nga turismo. Was kadtuan ta ang ining spring resort sa tripping ni Romaine. Sa Baganihan naman, 16 anyos na siya nga nagaserbi bilang fire volunteer. Isa siya sa nagluwas sa Anay City official nga jutayan na lang sa tumatsyap sa nagluntad nga sunog kag nangin banwahanon awardee sa Bacolod. Aton siya kilalahon sa Baganihan sa Sunday.